Hello, mabuhay. Mapapapwe, Hi, good morning. What's your name? Sino? Unrel. Janriel. Pila edad mo, Janriel? Ha? Pila edad mo? 28 May problema si Janriel? na ang problema ko wala papapre ng ang amon to black houses ang nagligad sang ano duli, Sa ano? ya sa duli. Sige, be, kabe, Papa Prince. Sige, be, istoryahan ta na. I guess, relative man siya. Ano gani, napapanahon. Kabe, Papa Prince, pwede ka pa utwas, kabe? Janriel, talk to Papa. What's your problem? May work ka before. Nang amon black houses ang nagligad Ano- wala nga iya ka duli bala. Ano obra mo? Construction Construction, ano ka? Construction material? Construction site? Construction? sa site. Construction site. Ginaklaro ko lang kasi construction worker ka o construction material, construction site. So, construction site ka. Tapos, Nang amon bala ano bala nagligad kay nag-lockdown to bala Uy! punta. tapos, damo balan mo, Tapos damo mga gapamati sa atong mga engineers, mga architects. Tapos, nang ano nang naguntat sa tapos naman forman hambal matawag lang. ang foreman na apat gina sila o kung isa lang. Ha? Ang foreman apat na o kung isa lang sila. Siya lang isa. Isa lang no, dapat one man lang no na nag-foreman naman. Tapos, Tapos nang nambalya, matawag lang sa kuno. Ulat-ulat kami tawag, wala. Tapos, mm, nang nagkasuway na kami mo, tapos nagambal ang amon na bugado, nga pirdi na ni sila, kasi sila na kami katubangay mo, tapos, nang, Da- nang may isa kami katubangay, nga wala na katubang amon kontrat, amon, ay, amon nagambal amon na bugado, oh. na pirdi na ni sila. So, kaysa nagkatubang, nagtalikod lang sa bale? Di, joke lang. Dako kuloon mo? Dako kuloon mo? Kamay? Ha? Dako kuloon mo? Hindi anang mangkot-angkotan ko Ano? na nung diabla. Oo, gani pero dako tong kuloon mo tani ito? Why man ko kabalo kay ano nang Oo, balo. Di, dapat balaan mo. nang damo kami na mo. Oo, ambot kung may taga... Damo ko. Oo, gani pero dapat baluan mo. Dapat gina-explikaran sa abogado. Hindi nga pwede nga. Hindi lang pwede. Bala mo damo, nagkakadiskrasya. Inabala nga, gasunod ka lang. At sige, mapasaka ta kaso. Pre, mo ni mareklamo ta. Tapos wala ka kabalo kung anong ginareklamo mo. General, explain ko sa imo. Wala ko gapabor sa forman. Balaan ko may ara ka mo yabato sa totoo lang. No? May obra ka subong wala. Nang nagubra naman ko sa piyak eh. Very good, very good. Balan mo, subong nga kita sa pandemic nga ginatawag. May COVID virus ta, sus Maria. Imagine la general. May tiyempo ka man guro makastorya na ita no, storya na ita nga daw grupo, bla way problema. Okay lang? Oo. Hmm. Subong nga ara kita sang COVID sa COVID pandemic, sus Maria kagusip. Lagaw ka sa Smallville daw ghost town. Damo sang mga nagkaladulaan sang obra. No? Damo. Iban gani may mga posisyon pa, manager sang restaurant, manager sang hotel, wala tag-expectar nga amo ni ang halit sang COVID sa aton nga pangabuhi. Kamo nga may mga obra, general, kamo nga may mga obra, pasalamat. Pasalamat ta nga may obra ta. No? Kag kabalo ka nga ang amo ni nga klase ka mga obra skilled ginatawag skilled worker para sa imo in demand ni subong. Ano nga mga obra subong ang in demand nga wala sang gabatsyag frontliner ka. Siyempre frontliner ka ara kagida. Ano pagid? Security guard. Iba niya wala dulaan obra manager pero security guard ara mo kay kinahanglan may mabantay sa mga nagkalubrahan mo, di ba? Ikaw, no? Kumbaga, hindi nga mga klase ka tao para sa imo. Mga klase ka tao para sa imo, basta kabalo lang magdiskarte, hindi ka gid madulaan obra. No? No. Sakto?
Tama? Sige nanugunan ko dila kay may ngalan ka na sa duli mo daw nagpakauya-uya. Hindi man, not necessarily. Pero amo na gani pamangkuton mo. Pamangkuton mo na itong mga upod sa imo nga nanghagad sa imo to nga mapaduli ka mo. May kuluhaon ka bala? Ano to ang maganar mo? Base nga nag-upod-upod ka lang to para magdamo lang pirma nila. Ang ending, Oo. bilin ka sa tabtaban. Gets mo? Gets mo? Di ba lamang ko, tagagani ka, pila kuluan mo, may kakabalo kang pila kuluan mo, no? Yan way ko kabalo. Oh, mangkoton takagani kung ano tong ginreklamo nyo, wala kagani kabalo kung anong ginreklamo nyo, no? Tama? Tama? Ah, At least, kung mabalaan mo, makamove on ka na. Pero, amo lang ni Mambal ko, bisan ang mga ano ganyan, bisan ang mga expert gambal, ang kinanglan talanggid subong anay, amo nga masurvive ta ining pandemya. Gets mo? Pasalamat ka o sa makaako, pasalamat ka o kay man may obra ka subong, may pamilya ka, wala. hara eh. Oh, imagine damo nagkaludulaan sa obra. Mga grupo ta, mga friends ta, ang mga grupo ko, mga friends ko nga gasaot sa igpat-igpat, why na sila obra? Ang mga grupo ko nga mga dancer sa club, wala na. Galapta na sila subong. Kung may kwarta lang ko, ay ayudahan ko ni sila, galing kay wala. Ang mga grupo, tanga mga mayo lang ang mga grupo tanga mga mekaniko may obra na. Tamo ang mga taga Rapide, kapamati sa Tuktupaba, Rapide Mandorya, salamat gid. Si Sir Ariel, Sir Bart, sino pa gani na i-text nyo bala mo galang na sila sa Facebook live ta. But silingon amo ni ang ginaliwat-liwat ko. In everything give thanks, no? In everything give thanks. Pasalamat ta. There are so many reasons, no? Millions of reasons nga pagbugtaw sa aga may pasalamatan kita. Okay man ang advice ko, di na to sa kay man daw na sa tinuro sa storya na ito daw na hinalian lang sa daw na imbitaran lang sa napuawag ya pati bla. So ang pangabay ko, if you have a very good employer, kung ang employer ninyo wala ka mo ginpabayan, bisan ara kita sa tunga sang pandemya, ginsustainer nila kamo bisan gaputo-puto na ang inyong ulubrahan pero may obra man kamo sa gihapon, pasalamatin nyo, balusin nyo sang kaayo sa inyong ulubrahan ng inyong employer. Kay kadamo sa nagkaludaan sa obra. Hindi ko tani ano sa ila galing kay din na notice ko sa iya balan. Hindi ko tani mag-entertainer galing kay na notice ko. Doon na hinalian lang sa na-play tabla sa tulad ng isang ibon, tao rin ay nagabanda. Na. Ikaw, ano ang imo pasalamatan sa tunga sang pandemya nga ni? Papa Prince, ang mapasalamatan ko lang bisan may pandemic, blank. Text ko, 0998-385-6422. Tulad ng isang ibon,